Patay ang 8 ka kabataan matapos ginluthang sang sospek sa Shreveport, Louisiana sa Estados Unidos ng Amerika. Sa inisal nga impormasyon nga edad ng mga biktima sang isa tubtob 14 anyos. Wala pa gin-release ang ilang mga pangalan. Natabong insidente pasado alas 6 sa Domingo sang aga oras sa mga state. Gintawag sa pulis nga extensive ang crime scene bangod natabo ini sa 3 ka balay sa lapta-lapta nga mga areas. Sa inisal nga report halin sa Shreveport Police Department, pulot tanan ng gintiro sang sospek apang may duwa nga nakaluwas. Matapos ang pagpangluthang ng palagyo ang sospek apang ginlagas ini sa otoridad kag ginluthang patay. Wala pa gin patpat ang identity ng sospek. Apang suno sa pulis, ang pila sa kabataan ang himata mismo sa gunman. Wala man gin plastar kung anong posibleng motibo sa likod ng krimen. Nagapadayon pasubong ang investigasyon sa insidente. Suno sa Gun Violence Archive, ini nga insidente among pinakamakamatay nga mass shooting sa US halin sang January 2024 sang may 8 nga ginpangtiro patay sa Illinois. Ang GVA isa ka non-profit nga nag-track sang US gun violence. Ginakabig sining nga mass shooting ang insidente kung 4 o kung mas marabo pa ang napatay magluwas pa sa suspect. This morning, officers responded to a shooting that occurred just after 6 a.m. In doing so, we've determined that this was a domestic call in nature. The responding officers located a crime scene here in the 300 block of West 79th Street. And this is a rather extensive crime scene spanning between 2 residences here. There is also another residence on Harrison Street that is part of this crime scene as well. Right now, we have at least 10 individuals that were struck by gunfire last night.